Pila ka mga pasyente sang dengue nagamantener sa mga hospital beds kag folding beds nga ginpahamtang sa ali sang ospital. Ini gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Nakahilera sa ali isang Western Visayas Sanitarium ang ining mga pasyente. Ang iba nakaplastar man sa hospital beds, apang kalabanan nagamantinir sa folding beds. Bangod sa nagadamo nga kaso sang dengue, kalabanan sa mga na-admit diri, positibo sa nasambit nga balatian. We really expect every June, no, July, August, nga damo gid atong patient sa dengue. So, especially sa outpatient department. Apang, apisar sang kadamuon sa mga pasyente kag halos wala na sang pribado nga kwarto nga sarang matiniran. Suno sa mga pasyente nagapabilin nga maayo ang serbisyo sa ospital. Kamusta naman ang pag-transact mo sa ospital? Hindi mo hindi na doon nababayan nila mo pagkakamit. Okay man. Dasig na lang. Ano bang damo pasyente mo hindi man tanan nga pag-abot mo ikaw gid ang unahon sa tanan kay may damas damo pag gid ang nauna pero basta makahulat ka akomodar kag gidanda kag matagaan ka room nga ano mo komportable man. Nagpasalig naman ang pamunuan sang ospital nga apisar madamo sang pasyente lauman sang mga ini ang maayo nga pagtatap sa ila. Samtang, una na nga ginpahayag sang Hospital Management Office nga naglabot na sa 336% nga mas mataas ang numero sa mga na-admit nga pasyente kumpara sa kapasidad sa mga district hospital. Base sa records ng HMO, 1,984 ang mga admitted patients sa 11 ka mga district hospital sa probinsya, sa diin 769 diri ang na-admit bangod sa dengue. Bangod ginakulang ang mga hospital beds, ginapasugta na lang nga magdala sang kaugalingon nga folding bed ang mga pasyente. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.